Karon nga adlaw Martes petsa 4 na bulan sang Enero tuig 2022. Ano ang mga balita kag isyu ngaton talakayon para karon nga adlaw. Oy, hindi kuno pagalitan ang mga kahoy sa mga eleksyon material suno sa environmental watchdog. Suso, kampo sa nagkalain-lain nga partido politikal ang ginabantayan nila ang diskwalifikasyon nga kaso ni Bongbong Marcos. Ari na, binalik ang minahan. Sang nigad to kay Gina Lopez to kanigid pasira, aba, binalik nila. Daw kulang-kulang gid ang ganansya. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang dit Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Bantayan ta ang mga punong kahoy, ang mga kahoy kaginapaandaman panawagan sa mga kandidato likawan naton nga sakiton ang kahoy. Nga man, ang mga campaign material sa mga politiko ginalansang nila, ginataking nila o ginastaple nila ang mga campaign materials, ang mga tarpaulin, mga banner, posters nga nagahalit ini sa mga kahoy. Inang lansangan mong kahoy bala? Kung mga tao kung kahambal pa lang na gasinggit ang kahoy, aragay sa pagkasakit hamak mo sa isa ka puno kahoy, butangan mo da sa propaganda material tag 30 kabilog. Lain-lain nga mga partido politikal, lansangan mo da, ala tanan-tanan na lang nga mga propaganda. Ti bangod sini, gasinggitan na subong, gayo sa mga politiko, isper naton ang mga kahoy nga suno sa report may ara ina Akta Republika 3571 nga nagadumili sa pag-utod, sa paghalit sang mga tanom, kung ano man siya nga sahi, tanom man siya, misitas man siya, halungan naton ini, labi na gid ining ara sa mga public road, sa mga dalanon bala, nga tanom sa plaza, parke, mga sulod sang puluyan, kag iban pagin nga mga lugar, nga makita naton gakalabit na ang mga propaganda materials sang mga politiko kag mga kandidato. Tigayo sila, untatan tayo na, maluoy kita sa mga kahoy, hindi talagad lansang. Ano na niya, linansang daw si Jesucristo nga ginlansang sa cross, ti ginbuhat ina sa Diyos, hagan nyo lansang, tuduhan nyo tapik na sa mga propaganda materials. So panawagan sila, palihog lang, mga politiko. Sa iban lang nga mga bagay nyo kag lugar ibutang, hindi nyo man pagaliti, hindi nyo man hagad sakit ang aton mga punong kahoy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 37. Mabalik kami pagkatapos ini. Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:41. Nakadumdum kamo kay Anay DENR Gina Lopez. Ginapuwente ni siya ni Presidente Rodrigo Duterte. Enjoy ang aton mga mangunguma, mangingisda, mga indigenous people. Bangod pinasiraya to ya ang masyado ka makahalalit. Gatugas ang puwertigin nga halit sa mga mangunguma, mangingisda naton nga mga kauturan. Enjoy to ang aton mga imol, mga farmers kag iban pa. Aring sadya karon. Si Environment Secretary Roy Simato nagperma sa isa ka Department Administrative Order 2021-40 nga nagakakas na sa pagban sang mga minahan nga ginlagdaan sadto 2017 ni Anay DENR Gina Lopez Porte. So ang buot silingon, buksan na ang mga minahan. Ining mga minahan
nga ginapangita nila, ginakot-kot nila ang gold, ang bulawan, copper, silver, or kag iban pa. Kung kot-koton mo ina, may palukpon ka, bumbahan mo kung ano nga pagi, nga puwerte ini, ka makahalalit. Daw lain gid. At to si Gina Lopez na patay lang to, sumungurong kalagya gabalik-balik ka, nga ginbalik ang pagbukas sa mga minahan. Lain giman ano, kung dagko kag mga poderoso nga tao, kaining mga minahan ang iban sini, may mga share ang mga politiko, ang dalagko kag mga bilyonaryo nga mga tao, perti maglabi. Ti dawla mahimo ang gobyerno, buksan gid. Bisan pa, mahalitan, pobre ka nga imol, pobre ka nga mangingisda, pobre ka nga mga mangunguma, indigenous people ka man, ate ka man, bahala kas pangabuhi mo. Kung magkalalastrang palangabuyan mo, magkalamatay ka mo, mahigko na ang mga inyo kasubaan, hindi na makaon ang mga isda, hindi na magtubo ang inyo mga pananom. Total imol man kamo, bahala na kamo. Daw kasakit lang batyagon, nga kuntani maayo na to. Si Gina Lopez ka nakita niya purtitong halit. Yari subong, ano naman, ang aton gobyerno, paagi kay Environment Secretary Roy Simato, niya abrihan ta naman ang mga minahan. Sige wala kaso para man sa mga manggaranon, pantusan nyo lang ang imol Patyan nyo gid sa halit nga tuga sang mga minahan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Sabi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink.
For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo man to, sus, sa pakatuig. Kamo pa ni magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol. Kay ang tanan-tanan nga nagadul-dol sa disqualification ara sa ginimo ni Marcos.
Nagbutig siya sa mag-file sa siya certificate of candidacy. Klaro nga wala siya magbayad sa buwis siya sa tong gobernador kag vice gobernador siya dito sa iya sini probinsya. So kung ano ang mga desisyon sini sang kumili kag korte hulaton tay na. Hindi kamo magdali kay may desisyon gid na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Happy birthday, Anaya. Kay Josephine Alarcon, ginatamyaw ikaw sang imo classmate Bacolod City High School Class 76. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.